paidalom sa surgical lockdown sa pila ka mga barangay sa syudad sa Iloilo dako nga bulig sa ginapatigayon nga contact tracing agod matap na ang paglaptas ng virus. May 5 ka mga barangay nga ginpaidalom sa surgical lockdown kahapon. Ang surgical lockdown o kung targeted lockdown ang ginahimo sang COVID-19 team sa tion may 3 kung masobra sa 3 kaaktibo nga kaso sang COVID-19 ang isa ka lugar. So maghambal kita surgical lockdown, daw para sa siya nga targeted lockdown, no? Hindi ni siya butsilingon ang bilog nga barangay gina-lockdown naton or ang bilog nga sitio. Ang gina-lockdown lang naton sini amo ini mga patient naton nga positive kagang ila nga mga contact person o kung mga close contact nila nga na-identify sa aton nga contact tracing team. Ang mga porsyon sang barangay nga ginpaidalom sa surgical o kung targeted lockdown lang ang may limitado nga paghulag. Ini ang ginahimo nga tikang agud mapunggan ang paglaptas sang virus sa iban pa nga bahin sang barangay. Ang purpose kay para nga ma-arrest nato ng COVID kaga hindi na ang movement pala sa mga tawo nga possible, suspected kay tungod nga close contact sa aton nga positive case, ma-isolate dayon naton kaga hindi na sila makalibot pa kaga ang aton nga mga medical kag barangay official makakandak dayon sa nga thorough investigation kung sino pang possible sa barangay nga na close contact nila. Kung naka-surgical lockdown ang barangay, may pagkaon kagiban pa nga kinahanglanon nga ginahatag sa mga apektado nga individual o kung pamilya tubtob nga makagwa na ang resulta sa ila swab test. Kung magpositibo sa swab test, pagadalon ini sa quarantine facility. Kung negatibo naman, ipadayon lang ang home quarantine tubtob matapos ang 14 diyas. Ang surgical lockdown nagalawig sang 3 kadlaw apang gina-extend ini kung padayon nga nagasaka ang mga active cases sang COVID-19 sa lugar. Padayon ang apila sang lokal nga pamunuan sa publiko nga likawan ang diskriminasyon sa mga pumuluyo na nagahalin sa mga barangay nga ginpaidalom sa surgical lockdown. Napulo ka mga barangay sa distrito sang La Paz ang nakabaton sang libre nga pagkaon. Dako naman ang pagpasalamat sa mga benepisyaryo bangod dako ini nga bulig sa ila ilabi na subong nga may pandemya. Bulag ang isa ka mata sang 66 anyos nga si Lolo Nestor Acosta. Bagay nga nagapabudlay sa iya paghulag kada adlaw. Mas naglala pagid ang sitwasyon sang nagsugod na ang pandemya dala sang COVID-19. No, pigado gid. Pigado gid subong ti kapin pa way makudano bramo. Way kudano brati. Standby lang sa balay. Hindi pa lang kakita mayo sa kakamatan. Ang iyak kasilingan nga si Roberto Lim, 70 anyos, kasubong man sini ang nabatsyagan. Gani dako ang ila pasalamat sa nakabaton sang libre nga panyaga, kanon kag fried chicken. Amo ko salamat. Salamat gani ko na. Ay nakatiyan-tiyan na sa tiyanta. Kung may aral-aral daw tumayo. Pareho nga taga Barangay Rizal La Paz, sanday Lolo Nestor kag Roberto. Isang ilalugar sa napulo ka mga barangay sa La Paz nga nakabaton sang libre nga pagkaon. Iniiyani siya sang JD project ni nila. So ginpaagi diri sa aton pinalangga nga mayor ang pag-distribute sa barangay. Nagbuligay ang mga tinawos ang Public Safety, Transportation and Management Office sa paghakwat sa mga kinarton nga pagkaon agud madala sa mga benepisyaryo. Nakabaton sang tag 200 ka pack sang pagkaon ang kada barangay. Maluwas sa distrito sang La Paz nakabaton man sang libre nga pagkaon ang mga distrito sang Harok kag City proper kalakip na ang quarantine facility. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.